Sang nagtesting man ako DTX Coffee Mix panami gid sang pamatyag nadula na ang hulong sang akon ulo. Salamat gid DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix sa mga butika. Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Sali si Jade sa una yan niwang-niwang sa akay wala gid ko gana magkaon kag sagay lang ko ubo hilana insulayan ko pa ang Mighty C kag 1 capsule 3 times after 1 week namin gid ang akon nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C sa mga butika. Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Ako si Milagro may ara ko ulcer hindi gid ko makakaon sang sakto permi lang ko gasuka ginpainom ko sang Mighty C sang akon mama buntag kagabi subong nagnami na akon pamatya tibugit katama. Mighty C sa mga butika. Sporebiotics ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya! Mag-Sporebiotics! Gatap na sa bacterial infection na nagatugas ang diarrhea. Sa Sporebiotics, sasig ang alibyo. Mag-Klinika Sporebiotics na! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Bawakan sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, Pan Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Klinika Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Klinika Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo, para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Klinika Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Klinika Deo Fresh Deo Roll-On. Feel fresh and clean all day long. Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh. Available now. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City,
K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, las 7:19 sa aga. Oras kinadulong sang Klinika DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Martes, Abril 1, 2025. Manayanayang panahon sa syudad sang Iloilo. Special non-working holiday sa Bugos Kapungsod. Kadungan sang saulog sang and sang Ramadan or Eid al-Fitr sa mga Muslim. Wala sang office sa Capitol, sa City Hall, sa munisipyo, kaya sa tanan nga government offices. Medyo relax ang tanan. Ang iban sabong bago lang halin sa pag-exercise, nag-walking, nag-jogging, nag-basketball. Iba nag-panindahan. Sabong adlaw, holiday. Enjoy your rest day para sa mga nagapahuway. Pero sa mga nagatrabaho gihapon, sa Department of Labor and Employment, double pay. Bukod sang holiday, pero nagtrabaho ka, doble ang imo nga kita. Sa 7:22 na sa aga sa Pilipinas, naghahatag kita sang katawran sa tanan nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo 88.7, sa FM Band 88.3, sa K5 News FM Pasig, sa K5 News FM Sara. Makita kita sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube. Wherever you are sa bugos sa kalibutan, welcome sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa karon nga aga, kaupo ninyo Ted Aujero Francia. Mag-inom na sang healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Samtang nagapamati ka sa Foro de los Pueblos, nag-breakfast ka, nagapamahaw, DTX Coffee Mix, Organic Pre-Bio Coffee or DTX Premium Coffee. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios magalipay kay makasadya. Psalms 118 verse 24, it is a wonderful thing to be alive. Mayugid kun buhi ka pa, Ecclesiastes 11 verse 7. Mga kandidato, himos na kamo kag maglibot. Mani oras namin ilibot kay mabugnaw ang palibot kag ang taos mong ara sila balay wa isang office magapangamusta ng mga politiko. Pamatiin ninyo in fairness man sa ila, nagakato sa barangay, nagatanay sa ilang sarang mahimo kung naran sila sa serbisyo, sa konseho, mangin mayor, mangin congressman, mangin gobernador, vice governor, or board member. Pamatiin ninyo. May mayo man nga tinutuyo sila. Pero mangin discerning lang. Kag i-background check nyo gid. Amo na nga ato niya nga pangabay sa inyo. I-background check nyo gid. Usi saan nyo gid anay. Kay basi kon mabudol ka mo. Las 7:24 sa aga, ang mga pangulong dinalan ginadulong sang DTX 500 kag D3 Bio. World War o kon baanay nanday Trenyas kag Baronda nagasingkala.
Ambal ni Mayor Treñas na financer, protector ang world mayor sang una. King pamangkot daw ay man kapadalagan si Jed. Din sa nga si Jed ya ginatira nyo. May matay Jed kapadalagan. Tapos si Jam Jam bangkot nga nagabakal sa mga malahalon nga mga bag. May mga Louis Vuitton, LV. Nag-travel abroad si Jam Jam. Damo sa lakyan, duro kwarta. Ipa-explain ni Anay Congresial Plaridel na ba? Ginapa o si isa niya subong sa ombudsman. Kong Jam! Bo, grabe. Damo na gid kwarta, Kong Jam. Kung si Pla pa. Na 7:25 na sa aga sa Pilipinas. Pilipinas nagpadala sang rescue team sa Myanmar kasunod sang kalamidad. Kag sa health news. Atensyon sa mga naga hit buga. Hit buga. Soring adlaw, yabaga mo, nagasiyak na. Mambal ka, Ted Francia, no, labot mo kay akon man niya lawas. Ano yung labot mo kung kapanigarilyo ko? Why ako labot? 100% why ko labot. Pero gusto ko lang isugid sa imo ngang pagpanigarilyo makaguba sang lawas mo. Pamati. Sigarilyo may masobra 7,000 ka mga chemical nga sa lawas delikado. Pikpikato pa mo nang nagapanigarilyo nga may bad breath. Matian mo. Kada stick sang sigarilyo may masobra 7,000 ka mga chemical nga sa lawas delikado. Nga sa lawas hilo. Blabaw ka? Ano ka bangkay nga inugimbal sa mar? Insang ginasuyop mong formaldehyde ang formalin. Istoryantan na blakaron kay ugot kiko ni sa mga tao nga way pasunaid mo. Inabalang no smoking area pero siging suyop niya. May traffic aid, may driver mismo nga way pasunaid. May tao, may tricycle, may e-bike driver, may sika driver ga suyop. May professional ga suyop. Kaya balukang ang passive smoking is dangerous parehas ang ikaw mismo ang nagasuyop sang aso. Ay na natani nga kung ikaw yung magpanigarilyo, ikaw yung patay. May mga warning ni sa mga pakite sang sigarilyo. Government warning. Cigarette smoking is dangerous to your health. Natural. Gabaho, ba mo gayilo yang islo mo. Why taga ginakondem? Pero that is reality. Anong mga benepisyo? Benepisyo, Why benepisyo kung manigarilyo ka, Ano ang mga ginadeposito mo kung sige ka panigarilyo? Kaya nato gintalakay ta sa balitang K5 sa umaga, ang mga ill effect sang pag-inom tanduay. Hindi nga ginakontrata yung brand nga tanduay. Tanan nga klase sang whiskey. Tanan nga klase kay Rimnon. Anong mga ill effect sini? Balikan tani dugay-dugay. There is a Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. 7:27 sa aga, halong sa dengue Kay there sa siyudad sang Iloilo, sunod sa City Health Office, padayon ang pagsaka sang kaso sang dengue sa siyudad sang Iloilo. Base sa data sang City Health Office, as of March 30, before nagtakop ang ikatatlong at bulan sang tuig, nakarecord sila sang dugang nga 2 ka kaso sang makamamatay nga sakit. Bango sini, yara na sa 152 ang dengue cases sa syudad. Kusidiin 3 dari ang active cases, kag 149 ang nakarecover na. Padayon ang pagpanugyan sang City Health Office sa publiko nga i-maintain ang katinlo sa palibot kag sundon ang 4S strategy. Agod matap na ang pagdamo sang lamok. Search and destroy breeding places. Seek early consultation. Kay kon matimprano man ang pagpakonsulta sa doktor, mapunggan ina. Pero kung atrasado na or late stage na, amo nang natawag nila nga kanini mo ng hemorrhagic utok ang ginaigo sang ining balatian nga dengue fever. Foro de los Pueblos. 7:29 sa aga sa Pilipinas, ang pungsod nagpadala na sang 114 ka mga personnel dito sa Myanmar. Kasunod sang mabaskog nga linog, 7.7 ang magnitude
sang Biyernes, that was March 28, nagpatay as of latest count sa lista naton diri kag sa lista sang World Health Organization, yara na sa masobra 2,000 ka mga tawo ang naglamatay. 2,056. Masobra 3,900 ang pilason kag 270 ang missing. Sa 217 nga missing, nalakip dari Ma'am Marhibalo. Good morning, ma'am. Dira sa Wisconsin, USA. Ang magkagugma nga Alexis Gail Aladid kag Edsel Jess. Upod kanday Baren Barcelo kag Francis Aragon. Sila nag-star sa 12-story Sky Villa Condominium dito sa Mandalay sa Myanmar. Or ang pronunciation sa mga tumandok dito, Myanmar. Ang old name is Burma. Isa sa mga nasyon sa Southeast Asia. So, kainas ang aga alas 4, may send-off ceremony ang Philippine Air Force para sa Quick Response Mission Team sa Pilipinas. Dito sa Base Operations sa Colonel Jesus Villamor Air Base sa Pasay para sa pagtanay sang humanitarian aid sa idalom sang Office of the Civil Defense. Kaangot sini nagpagwa sang statement si OCD Undersecretary Ariel Nepomuceno. Inako sang OCD nga hindi pa handa ang Pilipinas para sa isa ka magnitude 7.7 nga linog kasubong sa natabo sa Myanmar sang nagligad nga simana. Suno kay Undersecretary Nepomuceno, kinanglan suno sa iya nga mangin handa ang gobyerno sa Pilipinas para sa pareho sini nga kalamidad. Kinanglan nga i-retrofit ang mga eskwelahan kag health centers. Kalingkit ibisan i-retrofit mo ni pareho sa tong 30-story building sa Myanmar. Kag mga building to nga kampiyon yung mga building to. Way gani 5 ka minutos nga lino nga sige nga tayog bala Ma'am Aisha Ahmad, Sherry lang, Chloe Ngipin, tumba. Bisan pambalon mo nga the best infrastructure, the best engineers ang nagplano sina. Pero ang ining beyond human control nga mga kalamidad, ti may limit man nimo. Ang mga building na kung pilalanggit ang ma-withstand or masalangan niya nga kabaskog sang pagtayog, parang hindi siya matumba. Dari sa aton sa Iloilo, anong pinakataas sa mga building dari sa aton? Ang Injap Tower, no? Daw muna dito sa city property, ang Sky City Tower. Maiba naman yung mga buildings nga ginapatindog dari nga tagas, no? Way lang tumadayon ang plano sang Gaisano dira sa Diversion Road Banduriao nga 41st floor. Way tumadayon. Pero pareho diri sa siyudad sang Iloilo nga under sea level, Sir Philip Lois King, Sir Alex Sasabo, daw hindi advisable nga magpataas gigit sang building. So suno sa OCD, hindi pa sila handa. And that is good. At least blaway mo ginapasalig ang tao bla. God forbid. Na mo na nga ginapangayuon tagit ang divine protection sa aton at all times. Nga kung tabo ni makon mo kung halimbawa kay mo, hara kay mas babaw condominium, hara ka sa apartment mo, hara kami sa office or sa hotel, kag magtayo gini. Anong mambal sang Malacanang through Attorney Claire Castro, ang Palace Press Officer, sa pagpanghanda sang Marcos administration sa gobyerno sa mga extreme calamities that will happen diri sa pungsod. Si Attorney Claire Castro sa iyang pagpahayag. Itong pagkakataon po kasi hindi po talaga natin masasabi kung kailan mangyayari, pero mas maganda po na maging handa. Karamihan po, halos po, ang government agencies po natin, prepared po dyan, nagkakaroon po ng earthquake drill, fire drill, at meron po tayong nakahanda po mga go bags. Sa ano naman po, sa mga local government units, sa atin din po na sa idinidemand po natin hanggat maaari po na yung mga building officers nila ay magsagawa po ng mga inspection
kung maaari at maging mahigpit din po sila sa pagbibigay ng mga permits sa pagpapagawa ng mga buildings na magiging maaaring hindi ganon katibay. Yan po at sabi nga po natin, maliban po sa gobyerno, tayong mga Pilipino, taong bayan, magtulong-tulungan din po dito sa information dissemination patungkol po sa paghahanda pag ganito po ang nangyari. De los Pueblos. Batian si Attorney Claire Castro. Las 7:34 na sa aga. So saradong opisina subong sa gobyerno because holiday kadungan ini sang Ramadan. Anong Ramadan? Ang Ramadan, the 9th month of the Muslim year, sa diin gina-observe ang strict fasting. Halin sunrise hasta sunset. The hot month, ang na nilang Ramad. Ang tinaga nga Ramadan, R-A-M-A-D-A-N, from the word Ramad, means dryness, ang kamalas ng palibot. May 354 days sa lunar calendar sa mga Muslim, Islamic calendar. Gina-observe nila ini, isa ini ka bulan. Ngalin sa pagbutlak sang adlaw, hasta sa pagtunod. Bosaling mo sana from 6 a.m. until 6 p.m. Hindi magkaon, hindi man mag-inom ang mga Muslim. Amo na sila ka-firm sa ilang pagto, very passionate. Kung may mga upod ka mga Muslim, manotice nyo pag 12 high noon, maladla din sila daas ang ilang malong, kag magtuwad, mga muyo. Lasa isaga, mga muyo na. Kagi kita kadto sa Zamboanga City, dito sa area sa Mindanao. Sa Basilan, nakakadto man kita sa Isabela City sa Basilan. So, unahan pagid. Ang syudad nila ni is Isabela City, Basilan. Ang lamitan isa pa ni oras nga biyahe from Isabela City. Amo ni bilang lugar to nga ginabombahan sa una. So makita naton nga ang mga Muslim dito paglasay sa aga yan nag-orangol na bay mo nag-orangol mo sige na yung budo nila de kaga pangamuyo. Pangamuyo. Amo na sa liya ka passionate sa liya nga pagtuo, no? So, ang isa ka bulan ngayon, kinatawag ini nga Eid al-Fitr, gina-observe ang strict fasting. A time of fasting, prayer, and reflection for the Muslims. No? Tikon lang taon mo gani, Ma'am Marhibalo, Ma'am Bengbeng pagtulunan. This is also biblical. Kaya nahambal na sa Matthew 17:20, but this kind of demon won't live unless you have prayed and gone without food. Pero ini nga klases ang malaot nga mga espiritu, hindi ninyo matabog kun hindi kamo magpangamuyo kag magpuasa. Matthew 17:21, Mateo 17:21. May mga bagay nga bisan ano ta kapugait pangamuyo. Ma'am Cheryl Ngepin, kaya Sir Philip Lois King, Ma'am Aisha Ahmad, hindi magtabog ang addiction, ang kaimulon, ang pornography, and even ang generational curses. All you have to do is to deny yourself through denying food. Mama ka Lord, bao, gusto ko tani magkaon queen supaw. Pero hindi ko pag-ibaylong queen supaw sa pag-ayo sang akon nga himata. Bao kinam tani itong adobo. May litson. May french fries to, may spaghetti. Bao, may nagapanghagad tani to Lord sang eat all you can sa Vikings. Sa ano ba ning sa piyak dito sa may ano Sir Paul? Bao, gusto ko gitani pero hindi ko ni pag-ibaylo ang panandali ang sarap. Gusto ko Lord nga mangin mabakod ako sa imo. You have to fast and to pray. Yung mga Muslim gigani ang ilang nga gina-observe siniya Ma'am Betty Soloso. Kuan gini mo dry fast. Magamba ka nga dry fast. Puasa bla, hindi ka mag-inom, hindi ka man magkaon, wala gid. Why ka gid? May calorie deficiency kagay kay ti i-deprive mo ko lingon mo sang kanon, sang tinapay, sang pasta. Kagway gid tubig. Pero subong, Ma'am Loni Paharupo, Ma'am Annalyn Pansagravante, gin-reconsider nila bangod nga mataas ang heat index. Nga pwede ang water fast. What's ingon sang water fast? Inang hindi ka magkaon, anything. Inom ka tubig, pwede. Amo lang gina. Hindi ka magpangape, hindi ka mag-soft drinks, hindi ka mag-juice.
Wala gid. Kay tinabutan ganina sa Daniel mo. Si Daniel nagpuasa man, Daniel's fast. While say magkaon sang mga kanon, sudan, kaon na saya sa mga dahon-dahon. Kagpagi sa iyang pagpuasa. May iban man niya klase puasa nga mapuasa ka from the social media, mabagabi nga Lord, isak simana ni hindi ko mag-Facebook. Wow. Masarangan mo yan, isak simana, hindi ka mag-uyat cellphone mo. Lord, mapuasa ko na Stevie ah. Mapuasa ko na Lord pamuyayaw. Ala, no? No? Di ginahimo nila ini para nga magbakod. Di ginahimo gani sa mga Muslim niyo, no? Very devoted sila Ma'am Marie Telia Metzelina. Why not kita? May mga ginapangayo kita sa Diyos nga one-on-one mo. No, one-on-one, kiti way man isa kupay gani sang salvation. Mga muyo ka, tikon, permi ka lang busog, way ka gana mga muyo, pinalagi bala serpol kon busog ka bla, kay imbes ka mapangamuyo ka, natuyo ka. Ati busog, ati tulog. Pero kon way unod imotsan, ang imo flesh nagahina, pero imo espiritu, kay ang tao tripartite mo, made up of 3, physical, or body, soul, spirit. Ti dapat sining kuan inista co-equal. Ang lawas ta pakaunon mo, physical. Ang spiritual mo pakaunon mo mana sang word of God. Di same strong aton nga kalag. Ti amo na ti kon gina-deprive mo ang imong physical, ang imong nga spiritual, ang imong kalag nagabakod. Pagi sina nag-align nimo mindset kay i-open sang mahal nga makaako ang imong nga mindset to the things of the supernatural. Because why lang kita nag-away sa physical realm, may supernatural realm kita nga ginaway. So, ang Matthew 17:20 very applicable giya sa mga Muslim. Why not abi nga kita nga mga Pilipino, kita abi nga mga Ilonggo magpuasa man? Why nagakulugan nga puasa ka subong lang Semana Santa? No? Nga man baka mapuasa ko ni karne okay man na nga makaunta na isda. Pero the most effective way of fasting sa maging pamangkot na nato niya. Iba niya nagalabot niya as tag 40 kadlaw mo, 40 days, no? Although nga tiway nato ni gina-encourage gid pa konsulta ka mo anay sa doktor ninyo kung may mga maintenance medicine ka mo gina-discourage na, no? May iban sina 21 days. Of course galuya ka sina, no? Galuya ka pero gabako na yung mga espiritu and paagi sina bondages will be broken. Strongholds are broken. All the padihot sang panulay, the strongholds, the footholds, the sinholds, kag gintanom sang panulay, nagakakakas ina paagi sa pagpuasa kag pagpangamuyo. Muna nga aton nga makita ang the bright side sang Eid al-Fitr or end of Ramadan. Kung nga may holiday, kita subong. Kita nga mga Ilonggo, kita nga mga Pilipino, kita nga mga Kristiyano, maka-reflect sini. Foro de los Pueblos! Foro de los Pueblos! Sunod sa War Room, kay mga muyo kita, before kita mag-take sang break, pamatian tayo inside that will inspire us sa sining aga. Before they call, I will answer. While they are still speaking, I will hear. Sa wala pa sila makapangayo, o kung samtang nagapangayo pa lang sila, sabton ko na sila. Isaiah 65 verse 25. 1 Corinthians 4:20, God's kingdom isn't about words, but about power. God's kingdom isn't about words, but about power. Kaya ang matuod, kung ang Diyos amo ang nagahari sa aton kabuhi, may baluan man, ina sang iban, paagi sa aton mga hinimuan, kag indi sa mga sugid lang. 1 Corinthians 4:20. Pamatian tayo minsay sa sining aga. Huwag kang mawala ng pag-asa. For I am confident of this very thing, that He who began a good work in you will perfect it until the day of Christ Jesus. Magbabago yan. Babaguhin yan ni Lord. Huwag mo isuko. Hindi na tangang babaero na yan, hindi na magbabago yan. Hindi. Kayang baguhin ng Diyos. Tagal-tagal ko na nananalangin. Yung iba sa inyo, nag-pray ng ganyan. Ano nangyari sa asawa nyo? Hindi na kayo iniwan, lagi na sa bahay. Na-paralyze. Hindi mo lang nakita yung paraan ng Diyos. Diba tuwa ka, lagi mo siya kasama? Naaalagaan? Minamahal ng totoo? Nakuha nyo, relax ka lang. God is able to do beyond what you ask or even imagine.
lang. Sige na, hambali ito pa na, relax ka lang. God can do more than what you can think or imagine. May mga bagay ka nga daw sa imo paglantaw daw ay naging kasulbaran, long-standing problem, balatian, kaimolon, even accusation. The Word of God, Ma'am Mary Ann Lumampaw, Ma'am Ningning Ilumba, Sir Hudlo Montana, Ma'am Bete Soloso, kay Sir Mark Cortilano, Sir Mike Malones, hold on to Jesus. Sir Philip Lois King. Subong aga, let us pause, let us pray. Almighty, Sovereign Father in heaven, Jesus, your name is life. Your name is power. Your name is healing. Your name is breakthrough. Your name is reconciliation. Your name is goodness. Your name is peace. Sa sining aga, Lord, nagayaob kami sa imo. Ginakilala namon nga ikaw lang ginang Diyos. Why na sa iban pa? Ikaw ang Diyos sang Pilipinas, sang Iloilo, sang Israel, sang bugos sa kalibutan. Salamat ki Lord nga kami buhi. Ikaw nagatatap sa amon, nagpreserve sa amon, kar sa amon panimalay. And thank you for giving us the ability to produce wealth. Salamat sa adlaw ini, Lord. Martes, April 1, bago nga bulan, Lord, we declare and we decree that as we face another brand new month, giyay kami, proteksyonin kami, and ipahalik kami sa mga disgrasya, sa balatian, kama padiwas ng kaaway, kag sa kamatayon. Ikaw nga wala pa sang relasyon kay Jesus, gamasakit ka subong, gusto mga pangamuyuan, bato na siya, depressed ka, worried ka, way ka matulugan, nalulong ka sa bisyo, inom, sigarilyo, immorality, pornography, vices, homosexuality, lesbianism, tanang nga klase isang kalautan, may tsansa pa, palapit ka na kay Jesus, tama na nga pagpakasala. Hindi ka maghikog ha, salang maghikog, mabulahog ka sa impyerno, iyan na isang panulay. Jesus is your hope, Jesus is the answer. Imit lang ini pangamuyo, Lord, matutuol ka nga Diyos Nagapati ako sa imong nga gahom, patawara ako sa akong mga sala. Ginatugyan ko sa imo akon kaugalingon, kalagkang espiritu akon lawas. Ginabaton ko ikaw nga akon Jesus sa akon kabuhi, sa akon pamanimalay, sa akon negosyo. Ginakonsulta ko ikaw sa akon nga mga plano sa kabuhi, Lord. I entrust to you my all. In Jesus' name, Amen. Ikaw nagbaton kay Jesus, congratulations. I declare healing to those who are sick. Lord, we cancel unforeseen dangers. Ginabungka, ginagapos namon ang plano sang panulay, kamatayon, disgrasya, linog. Ipahalik, Lord, ang Pilipinas, ang Iloilo sa the big one. And even, Lord, sa mga unforeseen danger. Tanan, Lord, nga Ilongos abroad, tatapa sila, si Ma'am Marie Talia Metzelina and her family, ang mga abyan dito sa care group sa Hong Kong, keep them safe. Si Ma'am Annalyn Agravante sa negosyo, bless her. Si Ma'am Ningning Ilumba, Sir Gino Sumagaysay, Ma'am Jane Demit, Ma'am Margie Basig Batislaong, Pamilya Tahala. Sa tanang giga pamati subong Lord, ibubo imo pagpakamaayo. I declare open heaven. Thank you for healing, for safety. I rebuke cancer, stroke, diabetes, and all forms of diseases. And thank you, Lord, for healing our hurts and pains. We entrust everything sa imo. Bless si Doc Ramel and K5 ang Klinika. In Jesus' name, Amen. At tumitibay. Ang Ginoo amo ang akon kasanag, manluluwas kag mabakod nga dalangpan. Gani wala ako sing kahadlukan. The Lord is my light and my salvation. Should I fear anyone? The Lord is a fortress, protecting my life. Should I be frightened of anything? Psalm 27 verse 1. Ikaw ang nagahatag sa akon sang kusog, kag nagaprotektar sa akon. Nagasalig ako sa imo, kag ginabuligan mo ako. Gani, nagakalipay gid ako, kag nagakanta sang pagpasalamat sa imo. The Lord is my strength and my shield. My heart trust Him. I was helped. My heart rejoiced, and I thank Him with my song. Psalm 28 verse 7. This is the word of God. Ang kailangan ko, Diyos, ay tulong niyo. Ang Lord, I declare healing kay Bonbon Pranya, dried bone sleeve. Kag si Cha Buenavides sa Salihid Barotac Nuevo. Si Christopher Batislaong, 4 years old nga bata ni Ma'am Margie Basig Batislaong na may cerebral palsy. In Jesus' name, I declare complete healing. Kay Ma'am Lisel Hersaba Kaluyo, Nerio Tabugo, Lord, safety ni Sir Steven Herardino, Lord.
Keep him safe and his family. Tungod sini palinugon ko ang inyo duta kag magahinibi kamo. Mauyog ang inyo duta sing puwerte gid nga daw pareho sang pag-awas kapag hubas sang suba sang Nilo sa Ehipto. Sa sina nga adlaw silutan ko kamo. Pasalupon ko ang adlaw sa kaudtuhon gani magadulom bisan adlaw pa. Ako ang Ginoo, ako ang Ginoong Dios ang nagasiling sini. Himuon ko nga pag-iniibi ang inyo pagkinasadya sa piyesta. Kag himuon ko nga pagpalanambito ng inyo nga pagkinanta. Pabayuan ko kamo sang sako kag suguon nga magpakalbo sa pagpakita nga nagapangasubo kamo. Pareho sa mga ginikanan nga nagahinibi sa pagkapatay sa ila bugtong anak. Pero mas masakit pagid ang katapusan sang sini nga mga silot. Tunay gid ini. Tunay hindi gid magbutig ang pulong sang Dios. Bulahan kita nga nakahibalo sa kamaturan. No turning back, warriors. Thank you, Sir Nerio. This is the word of God. Masakit-sakit ini mahapdi pero this is reality. May mga linog na Sir Steven Herradino eh. Hindi nga ginapahog kita. But this is reality. What if the big one strikes diri sa Iloilo or sa Pilipinas? Lord, ipahalik kami sa big one. Aisha Ahmad Chris Vallejo. At ako ay Francis Hersaba Remia Panes. So thankful for that inspiring prayer. Yes, Ma'am Aisha, God bless you, Mama. To God be the glory. Si Jesus dayawon nyo, hindi nyo ko pagdayawon diya. Si Jesus lang, I must decrease, God must increase. I don't care if I may sound corny, badoy, OA for you, for some. I don't care. So what? It's all about Jesus. May nagayambi da, may nagayuhom, may kadlaw nga daw lang alang, nga daw ginakadlawan kita. I don't care. Kadlaw ka lang da. It's not about me, it's all about Jesus. Sabi niya, kung hindi sila mamati isang pulong ko, itaktak ang yabok sa imo tiil, sa imo sapatos, kag maglakat. Abelardo Cirantes. Abelardo Cirantes, God bless her. Ang oras, alas 7:51 sa aga. Time spent in prayer is never wasted. Ang aton nga pagpangamuyo, hindi ini usik. Foro de los Pueblos. Sekta si K5 Karen. And i-check naman ni kay ang mga pulis bala doon. Nagkakatingala sila sa bong Sir Edgar Badbadon, Ma'am Marita Mitzelina, Ma'am Betty Soloso. Ining wigit, sobre, wigit, druga bla. Nagligad nga adlaw may nawigit nga ampaw. Di mayo lang tani kun ampaw kun ning ampaw mo ning duag pula nga sobre bla sa mga insect bla nga ginasudlan kwarta kon Christmas or Chinese New Year, no? Di may nawigit nga ampaw Ma'am Anali Salvadico Silorio sa Eden, Sir Philip Lois King. Dira Saro Plaza. Diri sa tubang sang Archbishop Palace bla. Kundi may mga pawn shop inadra daw may RD pawn shop na da. Na dragid tubang niya Ma'am Lorena Serrano, ga-date ang magnubya. May nawigit. Kung kita maglantaw sini, medyo diskarte lang to tani, no? Posible nga daw anay to, no? Daw iwigit lang kuno abi daw kanlam daw pasimple lang, tapos may magsalo lang tani. Kay markado pula mo, pula. Mabangat di ko alam di sa may plaza di diri sa side di sang lapit di sa may Lady Supermarto nga area da. Namo nga area na da mo. Puluta lang karon kay ang may nagapungko sa bench nga magkagugma. Nagasumpaan nay daw mga pispis ka punay. Langga, kita mo may pula nga sobre. Dali lang, lantawon to. Pagbukad nila, abi nila kwarta. Abi na kwarta Ma'am Lorena Serrano. Ang kwarta nanging sabu pa. Check ta si K5 Karen. K5 News FM. Hampion Report. Mataway dalan. Kay 5 Ted, mataway ang pasulod sa subong no sa deriya sa may Daga-usap pagid mo, daga-usap pagid mo. Ano yung usap mo? Si Jimela Cardiel. Jimela Cardiel, good morning. Jane Ruego Mallorca. Loni Paharupo. Amo na sila yung grupo tali sa foro. Sa balitang K5, lain man ni sila ya. Yes! Ano yung ginausap mo? Ang yapat niya ulo sa phone. Apaw! Parisi ka DTX Coffee Mix para nga
hindi mangin masapnot sa kuan bla sa imong kuan tutunlan. Hindi kita madunlan. Na correct. Sige taway no nami sa utan ng dalan. Oo. Pero K5 Ted, there is may area sang Haro, di ba na-mention, tatawhay ang pasulod sa city proper. Oo. Pero ang pagwa K5 Ted, mo jeep ang pagwa K5 Ted, no? Diriya sa syudad sang Iloilo, going ni posible. Siyempre, pag-back terminal K5 Ted since holiday sa Subong, mas may iban kita yung mga kauturan. Ngati, ano man yung mga litong bala, bisan gamay lang yung inoras, nga makapuuli sa ila yung tagsaka banwa K5 Ted. Kasi ang sa na-observe din natin sa Subong, ang halos tanan nga mga jeep or di pampasayro nga jeep, nga pagwa K5 Ted ang ilayang nga direction while ang pasulod tama lang gid ya kagamay K5 Ted. Oo, kung ako man gusto ko mas i-prefer ko nga kun holiday sa bukid ako. Hindi ko gusto diri sa sudad nga puro building di makita ko. Namiya sa kun maka-unwind kaginman mo ginatawag bala K5 ka rin nga solitude. Makamuni-muni ka sa mga bagay sa kabuhi. Inang atubang mo hilamon lang, kawayanan, kanyugan, kabulakan, namin no? Oh, di ako galit no choice gid kuya kay taga syudad kuya. Ti adto ka mas bukid eh. Adto ka sa bukid eh. Adto ka sa bukid? Oo, da sa bukid ah. Gusto mo masunod ka ako sa bukid? Oo, Si Ma'am Betty Solosyo ka pamugno kadi mo to, ang imo to nga long standing nga french fries sa Dueñas. Ara to. Enrique, kami subong K5 Ted, basi makalabay kami to Kapano do ka mo? Oo. Pakato na ka mo to? Sa San Enrique. May ano to sa Enrique, aw? Mapalo up kita sang Rambol ni K5 Ted. Ay, oo, doon sa may barangay Dakal. Oo. Sige, okay, mas may ato, sige, okay. So, mataway sa bong, pero ano ning wigit drugang ini? Ano ning bago naman nga modus ni K5 ka rin? Actually, K5 Ted, kagapon, nakuhaan natin sa statement ang Police Regional Office 6 pagi, no, sa aton nga spokesperson na si Lieutenant Colonel Arnold Solis, K5 Ted. Kaya according sa iya, nakalabot naman ni sa ilang igtalupangod ang ining tatlo ka magkasunod-sunod nga insidente nga wigipay balasang Shabuti kung madumduman to sang tinalikdan nga adlaw sa Haro Plaza. Then, duha ka bilog sa Mandurriao, K5 Ted. Si Subong, sunod sa kay Lieutenant Colonel Solis nga gina-investigate na ini sa aton nga kapulisan agud mahibaluan kung ano blang purpose ni K5 Ted nga ginawigit sino ang nagwigit kag kun bala hugod ini nga ginhulog sa inaya nga area K5 Ted kay sa nambal talaga kahapon K5 Ted no nga may mga information kita nga nabaton nga posible ginhulog ang inaya nga mga wallet or di gani ampaw K5 Ted sa ina nga area at base may mga tawo K5 Ted nga bala nga ginahatagan sa information nga dira nila nga or sa dira nila nga area ginhulog ang ampaw nga may shabu or wallet ag dira lang nila kwaon pero dito sa may Haro Plaza K5 Ted na timingan gito nga ti naunahan guro ka magnubya K5 Ted ang ining ampaw nga nakita nila dito sa may area sa Haro Plaza K5 Ted. Di nga nini nga parte sa Haro Plaza ning dire sa may Lady Supermarket area no stubang sa Archbishop Palace no. Yes, Tingnan mo na natawo. Kung may mga cellphone, may mga balabi nga, ginlubong ko lang to sa may bulak. Nga balaga rin, putos ko lang sa plastic to, pula to nga sobre. Para-paraan malang na galing kay, guro, kinulbaan daw. Damo tao daw, kay mo, daw anay ko sa bagay, ti pamagi na nasang Diyos da, para mabuyagyag na ni. May lang tani ko ng unod ka ampaw, cash no? Amo gani. Kabaton ka na sa ampaw nga sa ampaw? Oo sa kay Doc pa lang, diba na sa ampaw for me. Ako to duro koleksyon ko ka ampaw mo. Ang ampaw lang garing, way do tunod. Gid pa nago ko to mapula lang nga kuan nga ng sobre. Oo. Pilato ganing bili sining drugs 138,000? Yes, nagabugat sang 20 grams. Yung ako mo no, ang ila may ibang guro yung ang ila dahil makakwarta sila, courier sila, or natawag din nga kabayo, sila madala, baybayan naman sa ila, wigit na nila. Posible, basi kinulbaan man to ginwigit niya na lang. Kamang lagyo. Oo. Nagratol bla, kung si Sir Hodlo mo tanapan niya, basi nagratol, nagsala bla, nagpanik.
Sige, Mati, ang tabing pulis. Yes, babagay na pa si Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa PRO6. Sa subong ginatunan pa naton kag nagagather kita sa mga information kung ano ang mga possibilities or reasons kung nga nakita ang ining mga suspected illegal drugs, ano ang rason, and sino bala ang nag-wigit sini or it's either tuod ba lang na wigit ini or hungod nga ginabilin. So ina nga mga information ginapadalman pa naton para maibaluan gid naton kung ano ang kamatuoran sini. Hindi naman ni Sir maangot sa politika like abi para mabar nga ay ang ining administration do pabaya sa drugs dito may ginawigit ang drugs diri sa aton ginawigit lang. For now hindi kita makakonclude, it's because nga kinahanglan pa naton mag-gather ng information. And when it comes sa aton yung campaign against illegal drugs, ang aton nga operations, ang aton nga statistics, or ang aton nga accomplishments will speak nga wala naton ginapabayaan ang illegal nga droga kung sa diin dako nga volume kag damo nga mga individual ang aton nga nagkaladakpan nga nag-engage sa illegal nga droga. But ang aton nga effort wala na naga-ontat dira, and we still encourage ang aton nga mga Barangay Anti-Drug Abuse Council nga tutukan ang ilang mga respective areas, and we encourage them to report sa aton sa kapulisan or sa city or municipal anti-drug abuse council para matutukan naton kung sino. Ka? May man na ngani kon damo pa nga mga kwani mga ampaw maglawigit. So gusto ko yung ampaw nga mawigit yang unod niya hindi sabo. Pero ti kon mawigit, iulit tas tagiya eh. No? Di black kay ka. May man na. May ampaw da. Sige. Thank you. No. So, sa ibang pagkinaton karon nga balita no bantayan sa atong pagpanumbalik. Ang ini nga situationer ka balita ang inadulong sinyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas tungod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini nga balita ang inadulong man sa inyo ni Ka-5 Reyes Payha Umalay nga palangga ang mga taga-Pototan. Upod sa patron si Ka-5 Jason Talaron, ini 5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Las 8:02 na sa aga sa Pilipinas. Jane Ruego Mallorca, good morning ma'am. Good morning sa IPDP kag sa obra kay Karya kag Hinato gapamati. Your word is a lamp to our feet. Ang imo pulong suga sa amon dalanon sa adlaw nga tanan. Ma'am Bengbeng pagtulunan, thank you. And thank you also kay Ma'am Jocelyn kag Bro Hinato gapangapin sila DTX Coffee Mix. Good morning kay Sir Game Time. Sir Roding Villarus, when the ball is up, it's game time! Good morning kay Sir Roding Villarus. Sir Roding, pala ganit sir message diliwat sa imo sir nga number. Kay ang akon nga cellphone sir kwan na baldabid ini. Namin ning mga gina-feature ni Sir Roding sa iablang Facebook page. Latest nga gin-feature niya ining si Noe Lingoste, taga Barok Tigbawan. Amo isang grade 11 student sa University of San Agustin, point guard position, nagampang para sa Team Tigbawan nga nagpangaduha sa Intertown Basketball Tournament sa Pasig. Nagdaog to, nag-champion ang Pasig. Mga update bala sa mga update sa Premier Volleyball League. Ara mainadara sa sa Game Time Sports ni Sir Roding, no? And Oreo sa iyang postery ang University of San Agustin Secondary Volleyball Boys April 4 USA Sambag Campus alas 2 hapon may mayara sang tryout para sa
volleyball team. Yung mga parehas na mga bagay ginabalita naton kay gusto tang mabuligan ng mga kabataan bilang medyo kulang-kulang sa finances pero may potential. And mind you, kadamo na sa mga atleta nga dito na subong sa Premier Volleyball League, sa NCAA, sa UAP nga bangod sa pagpatigayon ni Sir Roding Villaruz, a very humble man sa Game Time Sports, Ma'am Grace and the family. Dito na sa lubong eskwela sa Manila and maayon ang isiling sitwasyon dito. Game Time Sports. Ali pagidio si Jihan Chuatiko blas ang Ateneo kundi daw tong Ateneo kontra sa Adamson sa UAAP volleyball game kag si Robiel Cilia jersey number 13 sang Ateneo. Dara mo lang may baluan sa post ni Sir Roding Villaruz nga taga Iloilo ini sila si Chuatiko taga Bacolod pero damo pamilya. Si Robiel Cilia taga Ateneo Iloilo kag taga Oton. Salamat Sir Roding sa imong pagpamati kay kagawad Roy Parian Fama. Lain-lain dumanda modos TED para damo mabiktima kag ipasibangod sa administrasyon ni Marcos nga talamak ang drugs. Dapat mangin vigilant kita tanan as a whole nation's approach. Bantayan ta ang modus. Las 8:05 pagbalik ta, paano ta malikawan ang the big one? Anong mambal sang expert sa sininga bagay? Huwag kita nagkakauyon sininga may big one. War o kung baanay na naitrenyas kag baronda, nagasingkal na. Kag sa biblical perspective, nga may mga mabaskog nga linog, may wildfire, may baha, and damo na sa mga kalamidad beyond man's imagination. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Sunshine Cruz po, single parent at proud supporter ng Pamilya Ko Party List. Iba-iba na ang anyo ng pamilyang Pilipino. Kilalanin sila bilang mga lovables, live-in partners, OFW, victims of domestic violence, adoptive, blended, LGBTQ, elderly, at solo parents. Tandaan, anumang anyo ng pamilya mo, ikaw ay pamilya ko. Pamilya Ko Party List numero 150 sa balota. Sa May 12, pamilya ko ang ating iboto. This advertisement is paid for and by Pamilya Ko Party List, Kemsantan Street, Tahanan, Anes, Barangay BF Homes, Parañaque City. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. DTX 500. Si Erin Grace Paglumutan, 45 years old, Tagahilamunan, Barangay 1. Ako may sakit nga diabetes, 250 ang akon nga sugar. Ilang imo nga gininom nga kakapsula? 2 ka beses na sa aga kag sa gabi. Nag 100 ang akon nga sugar. Wow. Nami nagid akon nga pananawan, wala na gabi ring akon likod, wala na akon nga tuskop-tuskop sa akon nga tiil. Sa mga wala pa nakatry sa DTX 500, anong mahambal mo sa ila? Mabakal na kamo. Sa DTX 500 kay nami gid ini sa aton nga lawas. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. Istoryanta ano bala ining cystitis with our CEO, Doc Ramil Uy. Actually, this is a medical term nga ginagamit, ginatawag naton nga bladder inflammation. Ang bladder duwa lang man, gallbladder, apdo ang unod, and ining urinary bladder, ining pantog ihi ang unod. Now diri kita ya sa pantog ihi ang unod. Duwa lang ang rason nga ang ga-inflame. When you say inflame, nagahubag, no? May infection. When you say inflammation sang urinary bladder o kung ining cystitis, duwa lang man ang ginalinan. Una, bacterial infection. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon.
Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluhom sa bagunga paglaom. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Noyentiyado ako ni Government Uy, before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-isakto ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko nag-grow, dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magpila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Timon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos 4 katuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick Uy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Uy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamiling nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema, magbangon kag magluhom sa bago nga paglaom. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi
and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag na serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Nagumpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha,
sa bagyo nga paglaom. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya, mapinalanggaon gid siya sa iyahang mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya, mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya, mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa-Diyosan na, hambal ni Day Joy. Oo pang, tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naghinulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluho sa bago nga paglaom. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Copper Movie. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up.
Muli, ang nagapasay sa akon is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay, magkatira sa tao na nagsalit sa akon. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadalan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manet. Halos 4 katuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga magakungkong bangod wala sang bayaay, bisan anuman na handa ang palangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, payda ko kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon. Oras alas 8:27 sa aga. Oras kinadulong sang DTX 500. Tapnaon ang stroke, diabetes kag aneurysm. Magtumar sang DTX 500. Mas ginpabasko, mas ginpasadya ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ang pagkaon sang red meat o kon karne kada semana nagapataas ang risko sang colon cancer. Colon cancer. Kada 50 grams sang processed meat nga makaon kada adlaw, nagapataas ang chance nga mag-angkon sang bowel cancer up to 1.18 times. So aganagan kilang kaon sang red meat kag processed food. Kaon kadamo nga utan kag prutas. Kag magtumar DTX 500. DTX 500 a good defensahan, gwardyahan ang imong cells batok sa carcinogens kag toxins. DTX 500, the most potent cell cleaner. Mighty C, alkaline nga vitamin C para sa healthy nga lungs or baga, magtumar ka sang Mighty C. Nagakasamad ang baga sa paligad sang panahon kag sa mga faktor, pollution, mga pathogens kag pagpanigarilyo. Pamati sa mga nagkapanigarilyo dira. So sa pagtuon kag research sang British scientist sa Division of Respiratory Medicine, ang mataas nga dietary intake sang vitamin C mahimo nga makapahinay, Ma'am Annalise Salvadico Celorio sa Eden, sang pagkaguba sang baga kag agud malikawan ang chronic obstructive pulmonary disease or COPD.
Paagi sa pagtumar sang Mighty C, vitamin C, adlaw-adlaw nagapabilin nga healthy ang lungs. Nagakasama ng baga, damo factors, isa dra pagpanigarilyo. Kaya naging headline ta, ang masobra 7,000 nga mga chemical nga ara sa sigarilyo. Nabalitopan mo na, pamati ka kay parang makamarasmas ka. Suno sa research, kagadi na pamatud-an na, ngang isa ka sigarilyo, no? Ariyo, makita nyo sa Facebook, subong, kung di may ba na siya, kagasoyop, inang daw brown, tapos unan niya siya sa punta niya, puti, no? Ang sa ginamagsuyop ka na bala, abi magsuyop ka na, ginasuyop mo ang pinta! Pinta, may pinta. Sa ulunan niya sina, Ma'am Bete Soloso, Ma'am Ningning Ilumba, acetone, stripper, kag nail varnish. Sa tunga-tunga niya may cadmium. Ang cadmium, inang ginabutan na sa battery, sa dry cell. May carbon monoxide. Daparila nang naghaklo, kablasang aso, halin sa tambotsok, sa lakyan, itom-itom. Sa tunga-tunga, ginakasigarilyo. May arsenic poison, benzene, petrol fumes. Inabalang aso nga makita nyo kung magpatughong ka mo sa gasolinahan na benzene, petrol fumes na siya. Ang ammonia, toilet cleaner. Inang ginagamit nyo lang kuhan lang ng muriatic acid. O ano to, sunrox, ang clorox na ammonia. Stearic acid. Inablang candle wax sa kandila, may ara manada spuntagid. Masindutan nyo na ara na spunta. May hexamine, barbecue lighter, may butane. Ang ginagamit yung magluto ka, butane. Ginasuyop mo na kung kapanigalyo ka. Toluene, industrial solvent, nicotine, nicotine insecticide. Tiyan pamangkot, ano ka, ng waya-waya, sapat-sapat ka? Ano ka, tunggro? Nakinangla mo ng insecticide. Tapos may acetic acid, or kung langgaw, kag methanol or rocket fuel. No? Kompleto na. Kung masunog ina, masobra 7,000 ka chemicals ang maproduce niya. Amo na nga kung kapanigarilyo, kakagusto mo yung patay, hindi ka magpanghalit da, parayo ka man! Carcinogens. Magabag ang carcinogens, a substance or agent nga nagakos sang kanser. Kung magsigi ka kapanigarilyo, makanser ka kid. Sining karon nang may nakilala kita, no? Lawig sabi kapanigarilyo eh. Kada kita ta itom-itom ba niya. Ang 7,000 plus ka chemicals, ang carcinogens produce sang tar, nicotine, carbon monoxide, arsenic, benzene, formaldehyde. Formaldehyde. Ang formaldehyde, ibla, formalin kung sa aton, bala, nang ara sa punirarya, bala nga ginatoblok sa bangkay, ginapreserve pa rin na magbaho. Mabalik tupad mo, te. Manigrilyo ka pa? Mabangan namit abited ang menthol flavor eh. Kinonto eh. Las 8:32 na sa aga. Paano naton malikawan ang big one or ano nga posible pang handa ng imuunta? Sa expert ipamangkot naton. And dugay-dugay sa biblical perspective naman, no? Kaya kung basahon mo ang Bible sa Warlito Fondador, Sir Butch Prudente, Ma'am Norma Dana Baldoque, ang tanan nga prophecies, amat-amat na nga nagakatuman, nagaka-fulfill, no? May mga prophecy nga may basko galinog, may baha, may wildfire. Man ba ka, natabuan, natin kay bangot sang climate change. Usually, mo nang ilang nga pag-rason, okay man na, no? Okay man na. Pero, ipa-explain nato niya dugay-dugay sa Bible expert. And subong aga, check ta nga makakontak ang ato nga disaster risk reduction and management officer sa syudad. We have Sir Darwin Papa sa aton nga linya, sa aton nga pagpalagad sa siling oras. Foro de los Pueblos. We have on the line Mr. Darwin Papa sang City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sir Darwin, si Ted Aujero Francia dari sa K5 News FM. Good morning, Sir Darwin. Yes, good morning, Sir Ted, and good morning man sa tanan nga tagpalamati mo subong. Thank you for taking our call. Sir, una sa tanan nga ang may linog. Yes, first and foremost, ang paglinog actually is apo na ang paghulag sang duta naton ginatuga sang pagbunggo anay sang mga
rock materials dira sa idalom naton. Actually, if you still remember during our high school, elementary days, yes, sir. May ara na siya sang duha ka mayor gid nga ginahalinan ang paghulag sang plate boundaries naton or sa mga tectonic plates kag ikaduha ang paghulag sang magma pareho sa mga paglupok sa bulkan. Amo na ang mga mayor gid nga nagatugas ang linog sa area naton or sa subong moderno nga tiyempo ining mga ginaubraman sang tao pareho sang large scale nga pagmina or paggamit sang mga dalagko nga explosives para mag-conduct sang construction operations or mining operations, maka-trigger man sa mga localized, when we say localized, inang sa malapit lang nga area nga pagtayog. Amo na actually gid ang mabatyagan naton sa pagdinog. Ang linog, sir, iban bagyo ma-detect, other calamities that are coming are ma-detect. Nga ang linog unpredictable, hindi may baluan nga kung saan ma-strike? Yes, actually, as of this time, wala kita sang gina-consider or matawag actual gid nga early warning system para sa isa ka linog. Although, luckily for the city of Iloilo, may ara kita sa mga devices na naka-install. It's the same devices installed in Taiwan, in Japan, nga kung sa diin maka-provide siya sang somewhat warning sa aton diri sa CDRMO naton nga may manug-abot nga linog, but the lead time, when we say lead time, is inang tiyempo, ang oras nga makuha mo bag umabalaan nga manug-abot siya versus sa pagtayog is tama kalipot. Bali nakadesinyo ni siya actually para sa pareho na baka ready na nga daan ng mga response units naton or sa mga electrical units naton pareho sang power plants may ara na man ang adaan niya naka-install kay sa mga dalagko nga building amo nang ginatawag nga ground acceleration monitor. Ang diri sa aton sa city may ara kita sa ginatawag nga P-alert sensor or the primary wave alert sensor nga kung sa diin ma-detect niya ang pinakauna nga movement nga ginatugas ng isa ka linog which is amo na ang primary wave kag usually ang makabatyag lang gid sina is ang mga pumuluyo nga naga-star dira gid mismo sa ibabaw kun diin bala nag pitik ang linog. Usually ang tawag naton sina is epicenter. Sila lang na makabatyag sang primary wave. Sa normal naton nga pagbatyag sang linog, di ba usually ang pagtayog nga mabatyagan naton is pakilid or side to side. Dira iya sa may epicenter pag igo na siya sang ginatawag nga P-wave or primary wave, ang mabatyagan ng ila dira iya nga pagtayog nga una gid is hindi iya side to side kundi saka panaog. Amo na yung mabatyagan nila. So ang sensor naton diri amo na ang ma-detect ang primary wave. So butsing ganon paruabi for Panay Island ang aton nga earthquake generator diri nga nalagko duwa ka bilog which is ang West Panay Fault amo nang sa kabukiran naton kag ikaduwa ni ang Negros Trench nga pinakalapit nga portion niya sa Panay is digto sa may Anini Antique. Let's say digto ang naging epicenter niya just for the purpose of theoretical naton nga nag-epicenter siya sa may Anini Antique. That's roughly around 100 kilometers from Iloilo City. Kung digto siya nag-igo, ang lead time na sa aton nga sensor is roughly around between 5 to 7 seconds lang. 5 hasta 7 segundos. Tama kalipot, gid siya katama. Di ko na nakabisar sa babaw building. Hindi ka na makadali-dali, no? Hindi ka na gani ka pabangkot ka palas ka galingon mo kung anong to ang naghuni. Ara na dayon ang pagtayog. So basically ang purpose siya like sa mga elevators, nakatakod sa elevator nga pagkabatsyag insigida sang P-wave ma-stop ang elevator kag manaog sa pinakalapit nga floor. Actually ang mayor nga purpose kaysa sa matrap ka sa tunga-tunga kag hindi ka kagwa. Ang Myanmar ginigo sa Baskogid, no? And sa Tonga nag-igo man, sa Thailand nag-igo man. Is Iloilo ready for the big one, Sir Darwin? If God forbid sa hindi na to gusto nga matabo ni,
Pero ni ba may matabo ba nga Monica Basko nga pagtayog sir 7.7 na bing magnitude? Yes, actually it's both a blessing in disguise para sa Iloilo City. Oh. That, we are actually considered as a hazard-prone area, a very highly hazard-prone area sa ginatawag nga liquefaction hazard. Nga kung sa diin, ang halos kabilugan sa syudad naton, as per sa aton nga Mines and Geosciences Bureau, during sa mga studies sa conduct nila, majority or almost 99% ng city naton is prone sa liquefaction. Ang liquefaction hazard nga ni amo ni siyang sitwasyon nga kung sa diin sa mga linog nga nagalabot magnitude 7 or pareho na sa natabo sa Myanmar, ang duta naton diri naga-behave pareho sang liquid or daw quicksand ba daw kumunoy. Oo. Kung sa diin ang mga building, mga estruktura nga nagapatlong dira sa ibabaw, pwede nga magsalop. Ang muna diri ang duta naton actually sa syudad. That's why nga majority sa mga tag-as nga building diri, mga bago ni Black Construct nga dalagko ang building, have already benchmark sa ilang capacity sa building nila at around magnitude 8 na nga linog. Bali dira na ang benchmark nila. Butsing ganon, gin-construct nila ang ilang mga building nga makasurvive up to sa magnitude 8 for several minutes nga pagtayog. Muna siya ginambal na mo niya. Medyo blessing in disguise, although hazard prone kita, pero at least ang mga building tag-as nga nagapatindog subong, balaan na nila nga proteksyonan ang ilang kaugalingon paagi sa pagpabakod or pagpapaskog sa ilang mga pundasyon. Secondly, aside from the engineering measures nga gina-discuss natin sa ila, we have already actually trained sa mga dalagko naton nga mga malls, dalagko naton nga mga hospitals, eskwelahan, paano ang proper nga pag-response, paano ang proper nga paghanda kag pagpreparar kung sakasakali nga may linog. Kay actually majority sang nagaka-disgrasya or majority sang samaran or nagaka-trap during sa isa kalinog is because either nga nagpanic or hindi kahibalo kung anong dapat nga obrahon. Kaya kung nang taon naton, majority sang nagka-collapse nga building, wala na siya nagka-collapse during sa una gid nga pagtayog. If you notice, ang mga nagkalarumpag sa Myanmar, nagkalarumpag sa may Bangkok, it fell down or nag-collapse siya during sa aftershock nga roughly around lapit-lapit man siya magnitude 7 ang kabaskugon. Kay dito pa lang nga daan sa 7.7 nagbansag na to. Kumbaga sa naglilitik na ang mga istruktura dira. Katamaan is wala dayon ba lang nga nagadali-dali evacuate, wala dayon nagadali-dali palagyo. That's why nga may ara pa kung kaisa nga magkalabilin kag maabtan sang aftershock or worse. Nakagwa na kag may nalipatan, ginbalikan kag amo na kung nga nga nagakatrap pa. And lastly, Sir Darwin, ano mga do's and don'ts during linog for us nga makasurvive sa mga amuning nga sitwasyon, Sir Darwin? Yes, in terms of do's and don'ts, first and foremost, ang amon nga instruction gina permi for any organization na train naton is first be calm, remember what to do, tandaan gid permi ang proper response sa isa ka linog, which is ang drop, cover and hold. When we say drop, pungko kita or panago kita sa idalom sang isa ka mabakod nga lamisa. When you say mabakod, dapat it's made of wood, plywood or metal na lamisa. Hindi kita magpanago sa mga plastic or glass or even ining mga bag-o bala naton nga mga materials kung usual nga material sa mga office tables, hindi kita panago dira kay daw halos daw papel na lang ina nga bisan kita gani magpungko or tindugan ta na marumpag na ano pagidayhan kung may mga bagay ngalin sa babaw. Tapos palihog samtang nagahulag pa o nagatayog, hold kita nay magambal nga hold, hindi anay maghulag, hindi anay magdalagan. Ulaton naton nga maghupa ang pagtayog kag amo na dayon ang pagtindog kag mag-amat-amat diretso pagwa
as much as possible samtang nagagwa para mag-evacuate, lakat lang kita sang madasig nga nagapanabon sa aton ulo in case nga may mga na-dislodge dira nga mga bagay sa aton nga building or struktura kag mahulugan kita at least mapilasan man kita tuod pero at least sa kamot naton or sa kung ano nga parte sa lawas naton kag hindi ilang direkta sa ulo naton. Then lakat lang sa madasig, hindi magdinalagan kay ang pagdalagan naton actually tsakto na siya gadali-dali kita pero isa lang katawo sa upod naton na makasandad or bunggo dira, it will cause a domino effect. Tadan nga nagasunod sa iya sa likod will all fall down, mga kalatumba na sa magkalamumo ng tanan nga nagasunod. That's why dire-diretso lang. Then pag abot sa evacuation area lang taon-tang lawas naton kung may samad ang tupad naton ng taon naton kag at the same time stay sa evacuation area. Kung may nabalaan kita nga may upod kita nga na-trap or may nakita kita samtang nagagwa kita nga may na-trap, insigida pabalon kung sino man ang ground commander naton or incident commander or emergency response team leader naton dira sa building naton, pabalon dayon nga sa amuni nga lugar nakita kung isa ko kaupod na trap kag never gid niya magbato-mato balik sa sulod sang building nga wala sing iban nga nakabalo. Dapat ipahibalo gid sa mga kaupdanan kag sa mga trained personnel lang kuha kung sino man dito ang natrap sulod. Very well said. At least naka-convey kita sa message para sa tanan gid Sir Darwin nga kinahanglan ginaton ni mga reminder sa tanan at all times na anticipate ta although nga hindi naton gusto but reality nga ang aton nason ang kalibutan nga uyog and we have to be prepared and ready. Sir Darwin Papa, thank you for your time diri sa K5. God bless you sir ha. Salamat gid. Yes, thank you man kag mayong aga. Foro de los Pueblos. Alas 8:46, there you have it, ang expert. May linog bangod nga may mga movements ng duta, no? Subong naman niya biblical explanation nga ang may linog, nga ang may wildfire, damo sa mga kalamidad nga hindi nato maintindihan. Baskog-baskog, no? Baskog-baskog. Matthew 24:35 and 36, heaven and earth shall pass away, but my words won't pass away. But concerning that day, no one knows. Matthew 24:42 and 44, therefore stay awake. You must be ready, for the Son of Man is coming at an hour you don't expect. Thank you, Ma'am Ningning, for sharing the word. We do not know sang coming ni Jesus. Life is short. Malimang bingbing pagtulunan. And try ta nga mapa-explain man sa sining nga oras before kita mag-end sa atong program. Amon diri sa Barangay Malagit, Kalinog, sige man Japon, paborot sa mga tao diya ka sigarilyo. Bisan ginbawal doon ni Mayor. We have on the line sa sining oras, Bishop Agustin Don Guines. Sang Sitio Binawbaw, Barangay Cali, Dumangas, Iloilo. Si Bishop Don, nakatravel ni abroad, damo ng malugar for mission trips and healing and deliverance gid ang iya sining nga gift. And of course, explain naton. We have him on the line, Bishop Don, seated. There is a K5. Good morning, Bishop. Yes, sir. Good morning. Thank you for taking our call. Ginestory namon dari ang parte sa linog. May 7.7 magnitude nga linog nga natabo dito sa Myanmar, sa Thailand, maigo man kag sa Tonga nagligad. Nga damo patay. As of latest count, 2,000 plus ng patay, Pastor Don or Bishop Don. Una sa tanan, ang ining linog, nabutang lagi man ini sa Bible, that will happen in the last days, Bishop Don? Yes, the prophet did. The Bible says, because I am talking to you the truth, the word of God, which is the Bible. This is yes for doctrine, instruction, for righteousness' sake. And the Bible says about the earthquake. It's about the earthquake that God sends His anger through the earthquake. You can read that in Job chapter 9, verse 5, 6. Because of the great anger of God, He let the earth trembles. So that's why, with other verses backed up by Matthew 24, verse 3, 4, and 5, in the last days, you can hear famines, earthquakes,
pestilence in diverse places, and these are the signs that the Lord Jesus Christ will be coming soon. So this is released by God because of this anger to the people, because the people do not praise His name, do not know Him. That's why He let the air trembles through the earthquake. Bishop, doon, ang natabo sa Myanmar, was it a discipline from the Almighty? Or sa imo paglantaw, bla, sa biblical perspective, Bishop Don? Yes, sir. Maybe that is the punishment of God to the people. Example, in Sodom and Gomorrah, God burned that place because people there did not know about God. And that's why they let God get angry, and that's why the reason that He burned those places like Sodom and Gomorrah. And that is, that you have told me, that is the release of the anger of God to the people around. There is sa Pilipinas, Bishop Don? In fact, yes, sir. Go ahead, sir. Please, in the Philippines, we need 3 more of earthquakes like in Jinsan. When I was in my home, I felt 7.5 earthquakes, and many people there were scared, and some people died because of that calamity. That's why we have to read the Bible, that the Bible, one people, if they will not believe God, the anger of God will come like the flood of Noah. He killed many people, millions of people. Genesis chapter 6, verse 6 up to 10. That's why this is the cause of the anger of God to the people around who do not recognize God. Akig ang Diyos sa akig ang Diyos sa nason or sa syudad or sa lugar nga nagasimba sa mga Diyos Bishop Don? Yes, that's why the worst sin of the people today is they worship idols. And those idols, you can read that in Psalm 115, verse 4, 5, and 6. They have mouth, but they could not speak. They have ears, but they could not hear. Correct. They have feet, but they could not walk. That's why all of those idols, according to Revelation 9:20, those are the works of the devil. If you worship that, you worship the devil. Because it is very clear in the Bible in Exodus 20. He will not worship any other God except our Lord Jesus Christ. And we believe God the Father as the Creator, God the Son as the Redeemer, and the Holy Spirit is the Comforter. That's why if you will turn your face to God, God will send His anger. Diri sa Pilipinas, Bishop Don, ginahambal nila nga posible may the big one. Dako-dako nga linog pareho sa ng Myanmar. And ang tawo subong nagakahadlok. And daw restless bla, and daw ginaputos ang kakulba. Ang Bible, ang mga prophecy nagamamat ng gakatuma, no? But sa ningon nga, before this happened, na-prophesy na long ago nga may mga kalamidad that will happen, linog, wildfire, and iban pagid, Bishop Don? Yes, sir. Actually, the Bible that God sent His anger, punishment to the people, because according to Jeremiah 23, verse 19, number 1 example is typhons from other places went and killed many people. In fact, we have seen that in our places today. Hurricanes, typhoons, the roaring of the waves, and those are the signs that God
Gitsing. Oo. Idols. Oo. Akig ang Diyos kay ang tao nagasimba hindi sa iya kundi sa Diyos. Nga may mata hindi magani kakita, may dulonggan hindi magani bate, may tela hindi gani lakat. Damo gid sa mga verses sa Bible nga dapat ang tao kung magbasa sa Bible they will see the truth and the truth will set them free. Yan 8:32. Pero the Bible is very clear and that is the truth according to Luke 24:44. All the prophecies in the Bible will be fulfilled. And the only thing that it is not fulfilled yet is the second coming of Jesus Christ. And the signs of the second coming of Jesus Christ, these are the earthquakes, famines, pestilence and diaper places, wars, many others calamities. And that's the reason behind that we have to know. And we have to prepare ourselves for the coming of our Lord Jesus Christ. May wildfire sa California, may wildfire recently sa South Korea, malinog sa Myanmar, naglapos sa Thailand, naglapos pag sa Tonga. And kadamagid sang mga extreme katama nga mga nagkakalanabo. So sa imong nga paglantaw ya Pastor Don base sa Bible, nga iniya mga kuan na palatandaan na sa pag-abot liwat sang Dios sa Bishop Don. Yes, sir. Bago magabot ang atong Ginoo, ang isa ka signs nila, and when the gospel of the kingdom of God will be preached unto all the world, for a witness unto the nations, then the end shall come. So before Jesus Christ will come, magpadala siya sa mga messengers, mga prophets, mga evangelist pastors, apostles, to disseminate and proclaim His message. In Colossians 1:28, that we have to preach warning to these people that we will be accountable if we will preach the gospel to them. Because to win more souls that is the business of God. If that winning soul is wise, amo nang ginahimo ta karon nga evangelization of the whole world. Okay. Amo na as your role in the ministry, as I consider you as a prophet, because you have told me many things and it came to pass. Amen. That's why we have to recognize this ministry of apostle, prophet, evangelist, pastor, and teachers. It is found in Ephesians 4:11, and this is the truth. Okay. And finally, Bishop Don, prayer is power. Can you pray for all of us sa mga nagapamati sa bangon air kag online worldwide na magapamati? Damo gusto makibalo nga ang may linog ini sa Bible's perspective. Can you pray for us before we end, Bishop Don Guines? Yes, please, sir. Okay. Yes, sir. Let us pray. We have to open our mindset that according to 1 Timothy chapter 2, verse 8, lift up your hands to God without wrath, without doubt, that we should know that our prayer is the point of contact, and prayer is the way to talk to God. Let's pray. Lord, in the name of Jesus Christ of Nazareth, He went about doing good and healed the oppressed of the devil. And thank you, Lord, for the spirit of deliverance to those people who heard this message that we must have to prepare for the second coming of Jesus Christ. And we believe, Lord, this is your mandate. If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face, turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and I will forgive their sins. That is the only solution. As we pray, we have to ask forgiveness to God. We have to forgive others, and God will answer our prayers. Because the Bible says 65:24 of Isaiah, we told, I will answer, and my hands is not shortened to save them. Lord, thank you, Lord. We pray for the Philippines, the only Christian country in the Far East, especially our city, Iloilo. In the name of Jesus Christ, we claim that Philippines and Iloilo City and all the places of the Philippines will be for Christ. Thank you, Lord. We lift up your names. You must be glorified today. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit, in Jesus' name we pray.
Amen. Amen. Thank you. Bishop Don, thank you for your precious time. God bless you, sir. Yes, sir. Thank you. Thank you. For more, pwede din siya mabisitahan dito sa Binaubao, Sitio Binaubao, Cali, Dumangas, Iloilo. Ang patay Ma'am Marie, nagkakabuhi ni mo sa iya because of the gift of healing sa iya, gift of discernment. Signs of Jesus coming, 1 Thessalonians 4:13-18. With a loud shout, voice of angels and sound of a trumpet. Stay awake and be watchful. Ang oras, alas 8:59 na sa aga, Philippine Standard Time. Pamati kamo sa akon, kamo nga taga-Israel, nga akon ginpili, ako ang Dios, ako ang ginsuguran kag ang katapusan sang tanan. Listen to me, my people, my chosen ones. I alone am God. I am the first, I am the last. Isaiah 48 verse 12. Ang tao nga nagahalong sa iya mga ginahambal, makalikaw sa gamo. Keep your mouth closed and you'll stay out of trouble. Proverbs 21:23, Hulubaton 21:23. This is the word of God. Oras, impunto, las 9 na sa aga, Philippine Standard Time. Magpamati sa impormasyon sa ikaayong lawas. Ma'am Maricel Casiple, thank you ma'am. Ay Ma'am Marie, Thalia Metzelina, Wenny Sarmiento, Percy Restaurant, Acacia Carinderia. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1, K5 News FM. Kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa